May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Nilibo na gupod sa Unity Caravan para sa kandidatura ni Ferdinand Marcos Jr. SPASS, gina-require sa gihapon sa Negros Occidental bisan hindi na required sa Bacolod City. Limited face-to-face ka klase sa USLS, ginsugura na. 16 tanan ka mga persona ang arestado sa illegal nga pabulang sa Manapla kag Bacolod City. Kag sa Good Vibes, Negros Muscovados handa na nga mag-represent sa Negros Occidental sa Chooks to Go MPBL Basketball Tournament. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, wala sang LPA sa sulod sang Philippine Area of Responsibility pero hangin amihan ang nagadala sang mabunok nga ulan. Ang lapta-lapta nga pag-ulan sa Negros Occidental ang dala sang hangin nga amihan kasarangan tubtub mabunok ang pag-ulan sa probinsya nga masami ma-eksperyensya kun hapon kag kun gabi. May pagpangilat kag mabaskog nga pag-ulan nga makaapekto sa Bago City, Murcia, Bacolod City kag Talisay City nga mahimo maglawig sang isa tubtub duha ka oras. Ginapandaman ang tanan nga mag-ulo aligmat sa posible nga pagluntad sang baha kag flood kag landslide. Sa number 9, ginatingwaan sa karon sa probinsya nga mabuksan sa mga turista ang Mambukal Resort sa bulan sa Disyembre nga nagaserve pa bilang quarantine facility para sa mga empleyado sa probinsya. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, may pagbag-umat sa Mambukal ini ang paghimuon nga wildlife sanctuary. Sa pagbukas ini hindi na pagtugutan ang pagsulod sa mga salakyan, dilian man ang pagpanutod bangod hindi maayo ang epekto sini sa mga kabug o kun mga flying fox nga yara sa lugar. Damlag pagin siling ni Diaz nga bukas ang pagbisita sa Mambukal sa mga nabakunahan ng mga persona. Sabtang karon nga yara na sa alert level 2 ang probinsya, makabato na sang 70% ang capacity sini ang Provincial Capital Lagoon. Wala pa sang desisyon bahin sa pagsulod sa mga kabataan sa Lagoon. Magahingyo ang probinsya sang medical advice bahin diri. We have been allowing Zumba classes there. We've been holding programs during the weekends. About minors, attorney? Kids. Minors? Ang kids do wala pa gid clear no nga rules no. Although basta vaccinated kita biskan 12 to 17 years old na vaccinated, okay naman, pwede naman kita kalagaw. From that by amo na, let's see no kung pwede na. Sa number 8, paagi sa isa ka pungsudnon nga aksyon protesta, magapanukot ang mga manunudlo sa Department of Education sang ilang nga bayad para sa overtime pay kag may iban pagid sila nga mga demanda. Gintalana sa mga manunudlo nga katapos ang Alliance of Concerned Teachers ang Nobyembre 26 bilang pambansang araw ng paniningil sa DepEd para sa overtime pay ng mga guro. Sa Manila, may mga manunudlo nga magatipon sa amo nga adlaw sa guwa sang talatapan sa DepEd. Pero sa Negros Occidental, suno kay Richard Helangre, ang Vice Chairperson sang ACT Negros Union, ginahaylo nila ang mga eskwelahan nga magbutang sa amo nga panawagan kag magpalitrato. Ilabi na nga ang makasabat sang demand yara sa national nga level. Ginasukot nila ang DepEd sa overtime nga ila nahatag sang nagligad nga tuig. Pathag nila, hindi lamang sa office hours sila naghatag sang serbisyo, tugaman sa pagpanghangkat sa sahay sang pagtudlo karon nga may pandemya. Nagapanawagan man sila sang pag-upgrade sa salary grade 15 sang sweldo sang Teacher 1, laptop sa kada manunudlo, kag 1,500 pesos nga monthly internet allowance, 3,000 pesos nga inflation adjustment allowance kag tax-free nga election honoraria nga 10,000 pesos. Kung lang tawon ang kahimtangan sa mga manunudlo sunod sa ila, tuman kagamay sang sweldo, magamay ang saka sa sweldo kag may inflation pa.
But if you look at the realities of our life, tama gid ka gamay sa sweldo. Even the increase nga gin-provide sa atong gobyerno, 1,500 plus. I-count na ang inflation rate, i-less na ang tax nga i-impose, contribution sa GSIS, PhilHealth, and the rest. Sa national level naman, no, yung mga guro dun sa NCRI, nakakasapo, no? 300 teachers yung ina-expect natin na maging bahagi ng ating mass protest. Sa harap po yan ng Department of Education sa Pasig City, kalahok yung iba't ibang mga division po sa NCR. Alas 10 po yan sa November 26, pero kasabay po nito yung ating mga online and offline protest sa iba't ibang mga region. So yun po, merong mga trooping sa ating mga division offices, meron sa mga regional offices, at ganoon din sa mga schools, no? Tapos online, meron din po tayong iba't ibang forma. Sa number 7, sa Cadiz City, isa ka lalaki ang pilason matapos masunog ang ilang balay. Nag-agom sa second-degree burn ang 52 anyos nga si Rodelio sa Burnay matapos masunog ang ilasining nga balay sang Sabado sa Villa Luisa, Barangay Luna sa syudad sang Cadiz. Kinabuluban ta 120,000 pesos ang halit nga gintugas ng sunog sa ilang puluyan. Sunod sa BFP, nag-agom sa mga paso si sa Burnay bangod sa ilang pangagintingwaan nga palungon ang kalayo. Ginahibalo pa karon sa BFP kung ano ang gintunaan sang sunog. Sa number 6, 16 tanan ka mga persona nga arestado bangod sa illegal nga bulang. Siyam ka persona ang nadakpan sa kahapon bangod sa illegal nga pabulang sa Barangay Purisima sa Banwa sang Manapla. Nagpatigay sang anti-gambling operation ang operatiba sa Manapla PNP kag ila tigayon nga naaktuhan ang mga suspect nga nagabulang. 3 kapatay nga manok kag 400 pesos nga cash ang nakuha sa lugar sang kapulisan. 2 naman ka persona ang nakapalagyo, samtang 7 naman ka persona ang naaresto kahapon sa Police Station 9 bangod man sang bulang sa Barangay Punta Taytay sa Bacolod. Sunod kay Major Junji Liba, sila ang nakabaton sang impormasyon angot sa pagpabulang sa Purok Mangga sa amo nga barangay kag gilayon nila ini ginaktuhan. May mga nakapalagyo pa suno kay Liba sa mag-abot ang mga pulis, pero may 7 nga tigayon nga nadakop. 3 ka manok ang na-recover sa PNP kag 1,200 pesos nga bet money. Sa idalom sa Alert Level 2, wala pa ginapahanugutan ang pabulang. Kiray. Rest back sa COVID? Naku po, magpabakuna na para sigurado ka. Ha? Sa number 5, 2 patay 4 ang pilason sa separadong insidente sa pagbungguanay sa Banwasang Manapla kag sa Bago City. Patay ang driver sa motorsiklo nga si Ramiro Diosana matapos ini magbunggo sa isa ka tricycle sang Sabado sa highway sa Barangay 1A sa Banwa sa Manapla. Sa investigasyon sa PNP, si Diosana ang nag-overtake sa ginasundan sini nga salakyan kag sa iya nga pagbalik sa iya nga lane, iya nabungguan ang pangulihi nga bahin sa tricycle. Patay si Diosana bangod sa pagbunggo samtang pilason naman ang driver sa tricycle kag 2 ka mga pasahero. Samtang patay man sa Biyernes ang backrider nga si Lionel Gumiling kag pilaso naman ang driver sa motor nga si Mark Ryan Gumulon. Matapos sila mabungguan sa truck sa highway sakop sa barangay Don Jorge L. Araneta sa syudad sa Bago. Sunod sa Bago PNP, posible wala matalupangdan sang driver ang nagalapta nga tubo sa dalan gani sang malabyan ini sang motor natumba ang motor sa piyak nga lane kag nabungguan naman sila sang nagasugata nga truck. Dayon arrival si Gumiling sa ospital samtang palayon niya ginabulong karon si Gumulon. Sa number 4, 30% sa target nga mabakunahan ang nalambot sa Negros Occidental.
Sa November 21 nga report, 548,010 ang nakabaton sang at least isa ka dose sang bakuna. 408,050 naman o kung 22.35% ang fully vaccinated. Paday ng deployment sa mga vaccination teams sa probinsya sa mga local government units agud tumapadasig ang vaccine rollout. Nagsaka naman ang weekly average nga mabakunahan sa probinsya kag ini ang nagdangat na sa 66,909. Ginahandaan naman sa Negros Occidental ang National Vaccination Days nga natalana sa November 29 tubtob December 1. Sa DOH Region 6 nga guidelines, masobra sa 172,000 ang target sa Negros Occidental sa kada adlaw o kun 516,807 sa sulod sang tatlo ka adlaw. Nagapabilin nga prioridad sa probinsya ang paglabot sa mga wala pa mabakunahan. Nakabato naman ang probinsya sang request bahin sa booster shots para sa mga senior citizens. Ang guidelines suno kay Diaz amo nga ginapatuman ng booster shots kabulan pagkatapos ang damlag pa na baton nga bakuna. Sa number 3, SPASS ang ina-require sa gihapon sa Negros Occidental para sa mga mapinauli nga mga pasahero, bisan hindi na ini-required sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Kung basehan ang Executive Order No. 53 ni Mayor Evelio Lonardia, hindi na ginakinahanglan ng SPASS para sa mga fully vaccinated nga nagabiyahe pasulod sa Bacolod karon nga napaidalom ang syudad sa Alert Level 2. Pero madamo sa mga pasahero, ilabi na mga nagapauli nga OFW, ang natingala bangod gina-require gihapon sa mga airline kag shipping company ang SPASS. Suno kay Councilor Israel Salanga, ila na nasugilanon ang tagdumalahan sang airline kag shipping company may angot diri. May ayo man siya sa mga pasahero, bangod may separado man nga pagsulundan ang Negros Occidental. Ang aton mga OFWs hindi na kinahanglan sang SPAS, no? Pagsulod sa Bacolod City as per Executive Order ni Mayor Bing. Although ang province nag-require sa gihapon and kung ako lang gid, if ever gid man para safe na gid lang siguro, kung gusto gid gihapon mag-comply sa aton mga OFWs ng SPAS, ang aton mga staff ready sa gihapon para mag-approve sina. Sandig sa pagsulundan sang probinsya, mandatory gihapon ang SPAS requirement para sa nagapauli nga pasahero sa probinsya. Bisan sa mga borders ang Negros Occidental, required sa gihapon ng SPAS bisan sa mga fully vaccinated. It's the way that we check and verify their requirements from vaccination cards to negative RT-PCR tests. So I don't think it is a legal executive order. I think the ILG needs to look into it. Nagpangabay naman si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga pasahero nga nagasulod sa probinsya nga mag-comply na lamang sa pagsulundan sang Interagency Task Force. Ang Vice Gobernador ang nagapati nga dapat kuntani nagapalarehos ang mga pagsulundan sang probinsya kag Bacolod. Sundon talang anay ang policy because we are protecting also the people of Negros Occidental. Do hindi man na mabudlay. Why kuya kabalo ko na nung policy sa Bacolod? But should it be synchronized, Tani? It should be synchronized. Bangod sang nagkalain-lain nga executive order nga ginapatuman sa probinsya kag Bacolod, ang opisina na day Councilor Salanga kag Councilor Cindy Rojas nga among nagapatigayon para sa biyahe pauli sa mga OFW, returning residents kag mga apur ang handa nga maghatag sang approval sa SPAS application sang mga pasahero nga nagaagi sa Bacolod Silay Airport ukon sa mga seaport. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, limited face-to-face classes ang College of Nursing sa University of St. LaSalle ang nagsugod na. 24 ka mga estudyante sa College of Nursing ang nakabalik para sa nahauna nga limited face-to-face classes sa University of St. LaSalle kainasang aga. Pero hindi kasubong sang naandan ang mga third year kag fourth year nursing students ang isa-isa nga nagagamit sang laboratory. Sunod sa pamunuan sang kolehiyo, kabahin ini sang
pagsulundan sang Commission on Higher Education magluwas sa basic health protocol nga ginapatuman sa sulod sang universidad agud mapasiguro nga mapaiway ang paglaton sang COVID-19. Ang USLS College of Nursing kag College of Medicine kabahin sa mga bulutuan nga nahatagan sang Certificate of Authority sang CHED, IATF kag LGU para masugdan ang limited face-to-face classes. Sinila nga adlaw na baton man sang Kolehiyo San Agustin Bacolod ang pahanugot sang CHED, IATF kag LGU para masugdan man ang limited face-to-face classes para sa Bachelor of Science in Nursing kag Bachelor of Science in Medical Technology programs. Our students were so excited that ari na di sila as early as 8 o'clock. So, but we make sure that we adhere to the health and safety protocol of the institutions. So we have the waiting area at the forum. Forum is designed as the communal area, at the same time waiting area for our students while waiting for their turn. So one student will be coming in, one CI will be with her. So the students will be performing the procedure for 45 minutes. And then after 45 minutes, the students are already informed that they need to go home immediately after she or he is done with the procedure. This is gradual in terms of implementation. So what we have right now is until the remaining weeks of the semester, we will conduct skills laboratory classes, and we have all the rotation plan in place. Students are made aware when they're supposed to report on their scheduled time. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Linibo nakigbahin sa Unity Caravan para sa kay Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. Sunod sa mga organizer, ining ila pamaagi aguto ipabati ang ilang tingog nga madamo man silang mga Marcos supporters diri sa Negros. Yaring report. Gikan sila sa nagkalinlain ng mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Kagikan sa nagkalinlain ng mga sektor pero may isa ka kandidato nga luyag suportahan para sa 2022 elections. Si Anay Senador Ferdinand Marcos Jr. Sunod sa kay Aurora Blanca, chairman sang Silent Majority BBM 2022. Hindi sila kilalahay pero pinaagi sa mga ginpanghimo nga mga group chat, nakaplano sila nga magpatigayon sa isa ka Unity Caravan. Ini para man mapabati ang ilang tingog nga ilagi na suportahan si Marcos Jr. Diri sa Negros, no, hindi kami wala kami voice. So gusto namon nga makita sa caravan nga ari kami naga-support kami sa iya nga presidency nga race. Ang caravan sa norte nagsugod sa Talisay City, kag sa Bago City kag Barangay Pahanukoy naman sa Bacolod ang sa sur. Ginlibot nila ang mga mayor nga dalanon sa Bacolod kag nagtabo sa reclamation area sa Bacolod. Sunod sa kay Blanca, mga masobra 3,000 ka mga salakyan, motorsiklo kag mga bisikleta ay nagupod sa caravan. Nagapati sila nga si Marcos Jr. ang mag-isa sa pungsod kung mangin presidente. Sa piyak sa mga isyu nga ginahaboy batok sa ilang kandidato, nagapati siya nga isa siya ka maayo nga tawo. We don't believe tungod nga nakita na namon kung ano sa kaayo nga tao. So kami sa amon nga group actually naga isa lang ako isa na nung haboy nga intriga. Wala kami ka-distract. Tungod nga nagapati kami sa iya nga ito kasi. Mansig-mansig man sila sa pagpahimo sa mga tarpaulin kag mga t-shirts. Tanan, ila personal nga inisyatibo para magpakita sa ila suporta sa ilang kandidato. Kagabi, naginigani nga amon nga mga tarpaulin nakuha sa printing press kag ang amon nga mga t-shirt ngayon kay so limited lang kaya pangayon ng iban tungod nga wala man kami sang kwarta nga nagalin sa kung kay sino nga politician balik. Sa Nobyembre 28, liwat sila nga magabalik sa Dalanon para mag-upod sa isa kay national nga caravan para kay Marcos Jr. Sa Good Vibes Negros Moscovados ang handa na sa pagtiglawas sa Negros Occidental para sa Chooks to Go MPBL Basketball Tournament. May report si Nico Delfin. Excited na ang Team Negros Moscovados para ipakita ang ila masarangan sa hardcourt para sa Chooks to Go MPBL Invitational Basketball Tournament nga natalana sa Disyembre.
ang isa sa mga homegrown talent nga si Japheth Claridad sang Bacolod nalipay karon nga makaupod niya na ang mismo mga kasimanwa para itiglawas ang Negros sa national competition. Mas comfortable ko subong sa team sang sa past ko nga team kay subong ya pure kami nga taga Bacolod mo kagang imo nga comfort kasi mo pod line kay pareho kamo nang makahambal kabla sang imo lingwahe sa tunga court nga hindi ka mailang bala. Sunod sa team owner nga si John Hilbor, binulan man ang ilang ginhimo nga pagpanghanda agod bisan paano matagaan sang oportunidad ang mga homegrown talents sang probinsya nga makahampang karon nga pandemic. Isa sa gina-expectar ko nga tani ang aton nga Negrosanon magsugod na gid ang normal nga liga. Maayo ko sa inyo nga suportahan nyo ang Team Negros, pure-blooded Negrosanon isa Team Negros Mascovados. Makasambuwa sang Negros Mascovados ang 13 pa ka mga team nga magatiglawas man sa mga probinsya kag syudad sa pungsod. Pasalig sang coaching kag training staff upod sa mga players nga ila ihatag ang tanan nga masarangan agod mahatag man ang bugal sa probinsya. May ara kami tatlo player, 2 from Manila and 1 from Cebu. Muna ko position team. Actually, ang amo niya gusto team gidya nga balo ka kung local sang Negros. Kapati kami nga ang tao man ma-support. Experience-wise, mas experience dito. Pero ang strong nga ginatanaw na mo diri is kubi niya hamon and then mga bata pa. Yes, oo. And then di gina-preparar man namon. Sanday Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer kag Board Member Joven Alonso ang nagpasalig naman sang suporta para sa Negrense team. Kita ta sa mga sports-minded, labi na gid sa mga basketballista nga diri sa probinsya may ara nga representing Negros Occidental sa Plabuton nga basketball tournament. Tanawon ta gid ni kay gabay pa nga makadabot sila sa final. May nakita ko nga daw maayo man nga mga players daw may potential. Ang Negros Mascovados ang ikaduwa nga team sa Chooks to Go MPBL Invitational nga nagikan sa Negros Occidental. Nico Delfino para sa Digicast Negros. Babi mga basketball tournament na, butsilig na, balik na sa matamat, balik sa normal ang tanan. Hopefully, Ruming, matayuyon na to. Sige lang. Ang pagbalik sa normal. Kani kagat at least, Negros represent. Oo. So, supportaran na kay ato na yan, mas kubado. Kagami ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga paligid. Pero dapat balansa kay eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.